tanan niya member kuno sa Energy Fans Club. Kag Dennis Richard Timor Roma, have a blessed Tuesday. Congrats kuno kay Heidelin Diaz. Ni Messia Roques, watching sa from Purok Rojas, Barangay Tangub. Sakay Raymar Beraño Lingoste from Hagimet La Carlota. Beth Tumangan, good morning man, watching sa from Clalapas, Iloilo. Sakay Robert Roma kag Edna Gagatam Helia. Si Cap Billy sa Barangay Cambarus kuno sa Pontevedra, good morning. Chona Cordero. Sino nagapag-greet siya? Si Kay Cap B. sakay Sino? sakay daw ka mo sa mga memes niya nga ano. Do akig. Si Ronald Seperiano kay Shilane Kahilig. Di ka balik ko sa kay Ma'am Vanessa Mayo. Good morning dira kay Doc Matt Mayo. Kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Sakay Marcel Jurisprudencia. Hindi ko kundi kay Mega to da nga ako nga Sueta. Good morning everyone. Amo na Magos sa hinubaan ini siya, no? Teacher. Yes. Masitofa Go kay Lenore Liboon Saragosa. Pretty Mahilom, Richel Averia, good morning man. May wala ka nabasa, Aksyon Boy. Si Ronald Seperiano. Seperiano. Nilaktawan ko na, kinabasa ko na. Kagina. Kasaban. Nilatakay ko, ano? Kaya gali kay Mana Christy Carepol tanatan, maging greet siya ko, no? Pero way ko nabasa. Ang baya, Aksyon Dorel, liog ko bibasa sa kon greetings. Galing hindi ko na di makita. Kaya na bala Aksyon Boy. Sinaka na. Oo. Ang nag-start ni sa niya si Maricel Sueta. Okay, so good morning. Sige, go din na to gani. Kay Titing Angels. Kay Titing Angels. Okay, good morning. Kay Lenore Liboon Zaragoza, address na may Kumaliskis, DSB. Shilane, Shia Lane Kahilig, good morning. Levi Lacorte, Baryoga Ray sa may DSB Manigyapon. Si Steve Segovia, siling niya, Sir, ask lang ko kung may biyahe, fast crop, Bacolod, Iloilo, thanks. May ara biyahe, pero may mga requirements, pero hindi ko aware sa Iloilo nga requirements eh. Kaya lain-lain tadaan, kaya subong ano to sila, mas heightened to ilang dito, ay ilang community quarantine kag restriction. Okay, sa Bacolod lang nabalaan ko subong. Rosemary Hermano, good morning man. Okay, and Che Zamora. Zamora, may agawan. Do, sa kay mga classmates sila no? Si Teacher Romela Ilustre Revalo, good morning man. Kag kay Teresa Linaha Kayaw, may agang kag Virgil Ligaspi Coloso, Jean Buarom, good morning man dira sa Bago City. No? Mga taga Siyudad sa Bago, good morning dira sa inyo. Ano? Kay Bigutan Melchor Baroca Rumbines mula sa Banwa sa Hinubaan, may agaman. Good morning dira sa mga taga Hinubaan, especially nag-monitor bala sa Alagad Radio, no? Good morning man sa ako yung Facebook Live sa... kaya live ka. Ginsakop mo ko da. Ginsakop tayo. Ikaw lang kita. Remia Garcia, good morning man. Kay Rodora Villanueva. Lito Dayap, maang aga. Sige, okay na? Abi ko hiyod lang siya. Sige, standby na sa aton mga balita national.
Bayan Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginako ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagapabilin ang presensya sang illegal drugs kag korupsyon sa Pilipinas sa piyak sang reforma nga ginahimo sang gobyerno. Sa State of the Nation Address, ginpahig sa Presidente nga ang korupsyon isa pa ka termino sa pagpangawat sa kaban sang gobyerno paagi sa paghingabot sa handom sang nasyon. Ang illegal nga droga isa sa mga kampanya ni Presidente Duterte sang magpungko ini sa posisyon sa 2016. Ginapaimbestigahan sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte kay Senator Bato de la Rosa o kung luthangon kung kinanglano ng opisyal sang pulis ng bulbado sa importasyon sang AK-47 guns sa Pilipinas. Sa State of the Nation Address sa konsona ni Presidente Duterte, ginaligar sang Presidente kay isa ka police colonel ang naga-import sang AK-47 sa Pilipinas nga nagahatag sang seguridad sa mga negosyo. Gin pa siguro sang Presidente nga handa siya kung may pasaka nga kaso batok sa iya sa ICC. Ang ICC o International Criminal Court sa The Hague amo ang nagapanguna nga handom maimbestigahan ang war on drugs sa administrasyon ni Presidente Duterte. Ginpahayag man sang Presidente nga iya prioridad ang modernization sa state security forces bangod sa padayon nga problema sa droga, kriminalidad kag insurgency. Sa iya katapusan nga sona, ginpahayag ni Duterte nga antes ini nga nagpangalagad isa ka malala nga problema sa sosyedad ang paglapta sa illegal nga droga, kriminalidad kag ang communist insurgency. Dunga pa ni Duterte ang militar kag pulis ang kulang sa kagabitan para masolusyonan ang ini nga mga isyu. Sunod sa Presidente, ini ang kamangdanan para mapabakod ang ini nga mga institusyon kag mapataas ang moral sang Armed Forces of the Philippines kag PNP kag iban pa. Gina-monitor sa karon sa Department of Health ang anom ka rehiyon nga may pagsaka sa kaso sa COVID-19. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, ilang ginalakipan sa Metro Manila, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Central Visayas, kag Northern Mindanao. Sa records ng DOH ang reproduction numbers ng Metro Manila, ang yara sa 1.009, Cagayan Valley 0.95, Central Luzon 1.12, Calabarzon 0.98, Central Visayas -1 kag Northern Mindanao 0.91. Sa national nagsakang kaso sa 1% halin sa Hulyo 11, 2024. Apang ginpayag ni Verriere nga maghalong sa pag-usa sang tinaga nga surge agod ilaragwa ang pagsaka sa infeksyon. Patag pa ni Verriere, may kaugalingon nga definition ng surge sa epidemiology nga hindi pareho sa nagakatabo sa karon. Sa karon, ginausisa pa sa DOH kung ano ang rason sa pagsaka sa kaso. Masobra naman 17 milyones ka doses ng COVID-19 vaccine ang nabakuna na sa Pilipinas. Sa pinakauli nga update, ginpahayag sa Department of Health nga sa 17,202,421 ka doses nakabaton sa isa ka dose ang masobra 11,000 ka Filipino. Sa mga kadamuon, masobra 1.9 ka milyones ang frontline health workers, masobra 2.8 milyones ang senior citizens, masobra naman 3.6 milyones ang persons with comorbidities, masobra 2.2 milyones ang essential workers, kag masobra 400,000 ang indigents. Ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III nga padayunon sang Senado ang investigasyon kag ibulgar ang korupsyon sa gobyerno. Ini ang kaundan sa mensahe ni Soto kadugan sa pagbukas ng sesyon sang Senado. Dugang pa ni Soto, hindi maguntat ang Senado agud aktuhan ang mga problema ginapalabot sang publiko kaangay sang pagkaon, balay, edukasyon kag atensyon medikal. Gin pa siguro sang senador nga magatigana ang Senado sing dugang nga pondo sa pagpakig-away sa pandemya nga nagatuga o natuga sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Kag sa
Good morning, anay dira kay Wilfredo Siapok, kag kay Angel Ricoperto, kag kay Binong Sitenta, may aga, kag Amor Montaño Alvarez. Good morning, ma. Donsky Dulieges, may nga. Standby na kita sa Aksyon Report second portion of Aksyon Fred Salanga. Balik kay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatian. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod.